Nagpanawagan si Iloilo 1st District Representative kag House Deputy Speaker Garin sa Philippine National Police kag sa National Bureau of Investigation nga pasangkaron pa ang cyber investigation kasunod sang serye sa mga bomb threats sa mga eskwelahan sa Iloilo. Sa plenary session sa Kamara, ginadress man sang kongresista ang panawagan sa Department of Information and Communications Technology kag sa telecommunication companies nga pabaskugon ang sistema agud matultulan kung sino ang nagapalapta sang sininga malisyoso nga mensahe. Ginpanawagan man sa Department of Education kag Commission on Higher Education nga magbalay sang updated kag consistent nga emergency protocols. Para naman sa Department of Justice, ginhingyo ni Garin nga maghulag sang madasig agud mapasabat ang sino man nga may kahimuan sang sininga kriminal nga akto. Yari pa ang kabahin sang pahayag sa plenaryo. Malinaw din po na kailangan nating palakasin ang ating investigative capacity, cyber tracking systems, at coordination protocols upang mas mabilis nating matukoy at mapanagot ang mga nasa likod nito. These threats are not harmless pranks. Hindi po ito biro, hindi ito katuwaan. These are criminal acts. And our laws are very clear. Issuing bomb threats carries serious penalties because they create public disorder and force government to mobilize resources that could have been used elsewhere. Si Representative Garin.